Patrañas may pahanumdum sa publiko sa pagpabilin sa siyudad sang Iloilo sa Alert Level 3. Nagapabilin sa Alert Level 3 ang siyudad sang Iloilo base sa ginpagwa nga executive order sang lokal nga panguluhan sang nagligad nga semana. Apang ginathag ni Mayor Jerry Trañas nga wala sang bag-o nga mga pagsulundan. Why kita sa pagbag-o subong sa guidelines amo man gyapon ang ginating waan gid sang siyudad nga why kita lockdown na in the meantime no nga Alert Level 3 kita. Kahit na balanta, kadamo na siyang afektado ng mga negosyante. And madamo naman ng mga empleyado taway trabaho. Amo na nga ginatingwaan tagid. While dasaka gin cases ta, no? And record high kita everyday nga gates kita. Kagapon daw taas gin kita, no? But 300 plus. But we try to make sure nga ang mga ospital ta open pa. Why pa man kita report nga why na masudlan nga nag severe or moderate available pa mga kwarto ginadalian ta man gani modular field hospital ta sa DPWH. Kahapon nga adlaw Enero 17 ginpirmahan man sang alkalde ang Executive Order number 009. Kaundan sini ang pagpaidalom sang 14 ka mga barangay sa syudad sa granular lockdown base man sa rekomendasyon sang COVID-19 team. Lakip na diri ang barangay Kalumpang, San Juan, North Baluarte sa distrito sang Molo, barangay San Jose, Santo Niño Norte sa distrito sang Arevalo, barangay San Roque, MH Del Pilar, Our Lady of Lourdes, barangay Lanit Haro, Nabitasan Aguinaldo sa distrito sang La Paz, barangay Lobo kag Sinikway sa distrito sang Lapuz, kag barangay Tanzabaybay, Nonoy kag Santo Rosario sa city proper. Magluwas diri hugot man nga ginapatuman ang curfew hours sa siyudad sang Iloilo. Humalin alas 8 sa gabi, tugtog alas 4 sa kaagahon ang curfew hours para sa mga menor de edad. Samtang, halin alas 10 sa gabi, tugtog alas 4 sa kaagahon naman ang general curfew hour sa mga pumuluyo sa siyudad. Pahanumdum sang alkalde sa publiko. If possible, kung huay ka man sang obragin nga importante, sa balay ka lang anay, ginatugtanta diri subong ang ibanta nga work from home, labi na gid ang mga senior citizens ang may mga comorbidities kagabusong. Base sa pinakauli nga datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, kahapon nga adlaw Enero 17, naka-record sang 352 ka total number of confirmed COVID-19 cases ang syudad. Ginpahayag sang alkalde sa liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo, magdoble halong, strikto nga sundon ang minimum health protocol kag magpa-booster shot agud maprotehera na ikaayong lawas batok sa halit nga dala sang COVID-19 virus. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Virtual MOA signing ginpatigayon sa tunga sang Iloilo City Government, IFFI kag GMA Regional TV sa pagsaulog sang Iloilo Dinagyang Digital 2022. Ginpangunahan sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated ang virtual MOA signing kaupod ang Iloilo City Government kag GMA Regional TV para sa pagpatigayon sang Iloilo Dinagyang Digital 2022. Sa MOA signing ginisugtan nga maluwas sa social media page sang Iloilo Dinagyang, Iloilo City Government kag Facebook page ni Mayor Jerry Trañas, sarang man malantaw ang pagsaulog sang Iloilo Dinagyang Festival sa GMA Regional TV. This is the platform wherein we can relay the message that we need in our community. We show that we are all warriors, especially this time, the pandemic kita and the challenges that has given to us. Malaki ang tulong ng mga television and also mga streaming outlets natin. And I think GMA for being part of this, no, so that we can inform our community. Ginkalipay man sang pamunuan sang GMA Regional TV Incorporated nga ilaliwat makaupod ang IFFI kag Iloilo City Government sa pagaywaton nga Dinagyang Digital 2022. Naibaluan nga sang nagligan nga tuig, sila man ang nangin partner sang lokal nga panguluhan sa pagsaulog sang nasambit nga kapiyastahan para kay Senyor Santo Niño. Your GMA Regional TV is happy to once again, no, partner with the Iloilo Festivals Foundation Inc. and the Iloilo City Government
in bringing the much-awaited Dinagiang Digital 2022 to every Ilonggo's home. We are one with the Ilonggo's to celebrating the Feast of Senior Santo Niño. Sang nagligan nga tuig 2021, ginpasidunggan man sang Association of Tourism Officers of the Philippines ang syudad sang Iloilo sa pagsaulog sang pinasay kag madinuagon nga Iloilo Dinagyang Festival 2021. Gani para kay Mayor Jerry Treñas, maluwas nga isa na katradisyon ang pagsaulog sang Dinagyang Festival, isa man ini kapamaagi nga mapasalamatan si Senyor Santo Niño sa tanan nga bugay nga nabaton sang syudad sang Iloilo, ilabi na sang tagsa ka Ilonggo. Ginapadayon ta ni do panaad nato ni para sa kay Senyor Santo Niño, nagsugod kita haling din pag-abot dire sang Santos halento sa Cebu, and even during the midst of this pandemic we continue because we want to show that the pandemic will not stop us from celebrating our festivals, especially in honor of Senyor Santo Niño. Samtang kahapon nga adlaw Enero 17, opisyal na nga ginbuksan sa publikong Ilubex Trade Fair sa SM City kag Festivalk Mall. Ang Ilubex Trade Fair ang naghatag kay gayunan sa mga negosyante sa syudad sang Iloilo nga magpasundayag kag magbaligya sang ilang mga produkto. Ang nasambit nga trade fair ang kabahin man sa mga aktibidad sa pagsaulog sang Dinagyang Festival 2022 nga nagahatag suporta sa mga local products sang Iloilo City sa pagpanguna sang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Bukas ang Ilubex Trade Fair, Tubdub, Enero 23, sininga tuig. Divine Singh para sa Lavala Patrol.